Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Oras ginadulong sa inyo sang. Oras ginadulong sa inyo sang ang panyawan o kan manunggal din naman. Celebrity Kojic So. Hag, This time check is brought to you by ESO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Abril 1, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman si Aksyon ang Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners. Sa mga balita lokal, drug surrendery patay matapos ginluthang sa nagaisahanon nga sospetsado. Napatay nga PUI sa Bacolod, nagsaka na sa 3. Kag sa aton mga nagapangulo nga balita national, kapin 15 milyones pesos nga PPEs na confiscar sa customs. Senator De Lima ginapelar sa gobyerno, hilwayon ang mga kwalipikado nga preso. Sa balita international, Estados Unidos na labawan na ang death toll sa China. Kag sa aton balita sports, lisensya sa boxing star gin-suspend matapos nag-post sa violent nga video sa social media. Sa balita entertainment, 20 milyon pesos ihatag sang FDCP para sa mga no work no pay showbiz workers nga apektado sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghuhugas. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapanguno nga balita lokal. Patay ang drug surrendery matapos ginuthang samtang nagapungko sa tricycle sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod, mga launa sang hapon Miyerkules. Ang napatay kilala kay Sunny Flores Jr. alias Negro, 35 anyos, kag pumuluyo sang Block 14 Araw Relocation Site, Barangay Vista Alegre. Sulod kay Barangay Vista Alegre, punong Barangay Linde de Leon, 3 kalupok ang nabatian sang tanod nga yara natabuan sang insidente, kag nakitaan nga isa ka nagaisahanon nga nakatakurong sang tualya ang responsable sa krimen. Ginbulgar man ni De Leon nga si Flores ay nagaduso sang droga kag nagbigad lamang nga bulan sang nag-surrender. Nangyayari ni sa ngalan dito sa barangay na kung siya gaduso siya. Sabi ko lang inanigro. Kung si Sunny Flores, surrenderin niya siya na last month lang niya na-surrender dito sa aming barangay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Barangay Vista Alegre, punong Barangay Linde de Leon. Angot sa mga balita, may lead na ang Police Station number 7 angot man sa pagpatay sa drug surrendery sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station number 7 Commander Captain Florentino Abalayan, isa ka anay asset sang pulis ang may kahimuan sa pagpatay kay Sunny Flores Jr., 35 anyos. Dugang pa ni Abalayan lansihanay sa droga ang ginalantaw nila nga motibo sa insidente matapos nga ang sospetsado ang namonitor nga nagaintra sa pagduso sang droga, samtang si Flores ang ginbulgar ni Barangay Vista Alegre, punong Barangay Linde de Leon nga drug surrendery. Nanawagan naman si Abalayan sa kooperasyon sang pamilya ni Flores para sa madasig nga kasulbaran sang kaso. Nagsaka na sa 3 ang napatay nga patients under investigation ukon PUI sa syudad sang Bacolod. Base sa datos si Dr. Grace Nan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, pinakaulihi nga napatay ang 42 anyos nga lalaki, isa ka driver nga nagikan sa Cebu. Nagbatsyag sang hilanat ang pasyente kay gindala sa hospital nagligad nga Marso 29 kay nagtaliwan sa uman nga adlaw. Ginkuwaan na inis ang swab test apang wala pa ang resulta. Una nga PUI nga napatay sa Bacolod ang nagaedad sang 60 anyos nga lalaki apang nagnegatibo ini sa COVID-19. Samtang nagpagwa sang statement ang Bacolod Adventist Medical Center kon BAMC nga nagakompirmar nga nagtaliwan sa ila hospital ang 62 anyos nga babae nga mayara sang travel history sa Manila kag Iloy sang isa ka COVID-19 patient nga naka-isolate man sa ilang nga hospital. Suno sa BAMC, ginapaabot nga magwa ang COVID-19 test results ng PUI sa sulod sang 2 tubtob 4 ka adlaw. Sa karon ang Bacolod ang mayara sang 4 ka mga PUI nga naka-isolate sa nakalain-lain nga hospital sa syudad kag maid-id naman niya ginamonitor ang 646 ka mga persons under monitoring o kon PUMs. Nagmando naman si Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga sa mga barangay nga mag-identify kag i-seal off ang mga ultra-risk areas sa idalom sang Enhanced Community Quarantine. Ini base sa Executive Order 28 nga ginpermahan sang alkalde sadtong Marso 31. Ini ba ukon nasaad sa EO ang mga ultra-risk areas ang mga balay ukon lugar sa barangay nga mayara sang kumpirmado nga COVID-19 case kag wala pa naka-recover ukon mga persona nga nagtaliwan nga may sintomas sang masakit pero
pero wala pa may baluan ang resulta sang ila sini nga swab test. Suno sa alkalde ang balay ukon lugar nga na-identify sang barangay sa bulig sa City Health Office ang ipaydalom sa kapin 14 ka adlaw nga lockdown. Sa idalom sang Section 4 sang EO cover sang lockdown sa mga subdivision nga may fenced houses, ang balay lamang sang pasyente kag ang mga tawo nga dira nagaistar. Sa mga subdivision nga ang balay ang ginaseparar sang pader, cover sang lockdown ang balay sang COVID-19 patient kag ang balay sa iya sini nga palibot. Sa tion nga ang pasyente nga nagaistar sa densely populated areas, cover sang lockdown ang mga balay nga 50 metros ang kalayuon sa balay sang COVID-19 patient. Gintugyanan man sang alkalde ang opisyal sang barangay kag kapulisan nga magpatigayon sang checkpoint para wala sang may makagwa o kung makasulod sa lockdown area. Sarang naman nga maka-request ang mga tao sa lockdown area sa B-Hertz para magpabakal sa ila kinanglanon o kung si barangay ang magapahamtang naman sang rolling store. Kakason lamang ang lockdown base sa approval sa CHO matapos nga ma-assess ang sitwasyon. Nadakpan sa mga otoridad ang isa ka babayi nga naglapas o kung nagbayular sa enhanced community quarantine matapos nga magbiyahe padulong sa syudad sa Bacolod. Suno kay Philippine Coast Guard Bacolod Commander Johnson Benamin, nagpanago sa likod sang driver seat ang babayi nga ginakilala kay Jess Uyanggoren, 31 anyos, sang barangay Gintas, Leganes, Iloilo. Dugang pa ni Benamin, nobyo sang babayi ang driver sang truck nga ginakilala naman sa kay Johnny Hapitana, 35 anyos, sang barangay Gintas, Leganes, Iloilo. Gikan sa Dumangas ang truck kag nagbiyahe padulong sa syudad sang Bacolod, apang posible wala nakitaan sa mga otoridad ang nagpanago nga nobya sini. Nagbiyahe ang truck sakay sa LCT Lady of the Philippines 1 kag ang 10-wheeler fuso truck ang nagdulong sang kapin na 550 kasako sang bugas sa syudad sang Victoria sa probinsya sang Negros Occidental. Nagtuyo pang magbiyahe balik sa Dumangas ang magnobya tak na alas 3 ang hapon apang suno kay Benjamin bangod sang hugot nga pagbantay sa mga otoridad ini ang nadakpan. Si Uyanggoren ang yara karon sa pag-inakop sa Bacolod Interagency Task Force kagin paidalom na sa nagakaigo nga proseso. Ginahulat naman sa PCG Bacolod ang desisyon kag disposisyon sa nadakpan. Sa nibaluan nga sandig sa executive order nga ginpapanaog ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, ang mga medical workers gid lamang kag mga delivery trucks o kun van sa mga basic commodities ang pahanugutan sa pagsulod kag pagwa sa syudad sa Bacolod kag nagakadapat nga may nagakaigo nga dokumento nga maipakita. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro naman ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelius Jr. nga dayon ang pagpasakas ang kaso batok sa Bacolod noon nga si Felix Alejo, nga isa sa mga nagrensing nga patients under monitoring o PUM sa COVID-19 nga nagpalagyo sa tong Marso 19 tuig 2020. Sunod kay Nelius, ginakompleto na nilang ebidensya kag ipasaka ang kaso nga pagsupak sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act kung mabalik na sa operasyon ang korte. Si Alejo ang kalakip sa 84 ka mga PUMs nga nagkatapos ang 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa Mambucal Mountain Resort karon nga adlaw Abril 1. Siya ang nagabot sa Bacolod halin sa Clark International Airport apang wala nagdiretso sa quarantine area kundi si ila puloy-an sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Bangod sini siya ang ginpangita kag naarestar sa tracker team nga ginpamunuan man ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini.
Madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:22, kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Nakompiskar sa Bureau of Customs ang buluwanta 15 milyones pesos nga valor sa personal protective equipments o kon PPEs nga ginaligar illegal nga nakasulod sa Pilipinas. Sunod sa customs, ang shipments ng PPEs kangay sang gloves, face mask kag goggles ay nakompiskar sa 3 ka mga balagyaan sa Rizal Avenue sa Santa Cruz, Manila sa tuong Marso 31. Dugang pa ang nasambit nga mga shipments ang ginasuspetswan nga gin-misdeclare bilang general merchandise ang gin-import sa pungsod. Sa payag sang customs, ang mga smuggled nga PPEs ang may posible makatugas ang health risk sa mga magamit sini pangod wala sa nag-agi kag nagsunod sa safety standards nga gintalana sang gobyerno. Sunod pa sa customs, ang mga store owners ang ginhatagan sang 15 ka adlaw agud nga magpakita sa mga dokumento nga magapamatuod nga mga items ang legal nga gin-import bangod kun wala sila sa maipakita magapangatubang sang kaso may kang tanan sa smuggling. Sa piyak nga kinahanglanon ng mga PPEs ginpasiguro lang sa ahensya nga safe kag nagkapasar sa standards ang mga nasabit nga mga PPEs nga ipagamit sa mga healthcare workers. Nag-issue naman sang guidelines ang Bureau of Customs angod sa implementasyon sang tax kag duty exempt importation sa mga personal protective equipments kag uban nga emergency medical supplies sa idaluman sang Bayanihan to Heal as One Act. Sunod sa BOC ang Customs Administrative Order ang magaserbe nga giya para sa Section 4 sang Republic Act No. 11469 kundi nasaad nga ang importasyon sang mga equipments kag supply para sa COVID-19 ang dapat nga i-exempt sa mga duties, taxes kag iban pa nga balayran. Naibaloan ang mga imports sang PPEs kag medical equipments kag supplies ang exempted na sa pagpakita sang Certificate of Production Notification o kon Certificate of Product Registration nga gin-issue sang Food and Drugs Administration. Ang importante lang nga may kopya sila sang license to operate kag proof of application sang ilang product notification sa FDA. Ginpahayag ni Senator Leila de Lima nga i-release ng gobyerno ang mga pinili nga persons deprived of liberty agod mabuhinan ang overcrowded nga mga prisuan kag manikuan ang paglaptas ng COVID-19. Sa sulat sang senadora para sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, iya ginpahayag nga dako ang infection rate kun matabo bangod tuman kadamo sa mga PDLs. Rason nga dapat nga magpatuman sang systematic release sa mga kwalipikado nga PDL. Ginsuwesyon sang senadora nga ang 70 anyos pasaka nga mga PDL kag ang may mga makamamatay nga masakit ang dapat nga i-qualify sa release. Subong man ang mga napriso bangod sa minor nga krimen.
Sa katapusan nga Balita National, igarekomenda naman sa Department of Trade and Industry sa Interagency Task Force on Infectious Diseases ang gradual ug partial lifting sa Enhanced Community Quarantine sa Abril 15. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez nga suportado sang ilang nga hanay ang panawagan sa mga negosyante sa partial lifting sang ECQ. Apang sunod kay Lopez, ang mga negosyo lamang may kangtanan sa production kag manufacturing sang pagkaon kag iban pa nga essential goods ang panagutan nga mag-operate. Paborman ang DTI nga palawigon ang oras sa operasyon sa mga grocery kag supermarket para hindi magdagsa ang tawo. Magasapol subong adlaw ang IATF kag isa ini sa igarekomendar ni Lopez. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:26. Detalye sa ngaton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of Nasa aksyon! Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ug liyang pag-inom sa inlo sa imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Iniman ang nagabulig panubo sang imo blood sugar bugod sang organic compound nga vicin, charantine kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas Sa ato na nga detalye sa Balita International, mas madamo na ang kadamuon sa nagkalamatay sa Estados Unidos sa balatian nga COVID-19 ikumparar sa kadamuon sa mga nagkalamatay sa China. Sa sulod sa 24 oras, may na-record nga 658 nga nagkalamatay sa US, amo nga naglambot na sa 3,789 ang death toll sini sa COVID-19. Mas mataas ini ikumparar sa 3,305 nga death toll sa China. Samtang mas pa nga nagdamo ang kaso sa nagpositibo sa balatian sa Estados Unidos, sa diin sa karon naglambot na sa 185,700 matapos madugangan sang 21,900 sa sulod lamang sang 24 oras.
Kag sa atong balita sports, ginsuspend ang boxing license ni British boxer Billy Joe Saunders matapos nag-post sa violenteng video sa social media. Ang WBO super middleweight champion ang nag-video sa iya kaugalingon samtang nag-workout kag naghatag sang abiso sa mga kalalakinan kung paano nila sakiton ang ilang mga partners kag asawa samtang nagapadayon ang lockdown. Suno sa British Board of Control, ila naging paimbestigahan si Saunders kag nagdesisyon nga i-suspend ang iyang lisensya sa idaluman sang regulations for misconduct. Suno naman sa boksidor, hindi niya intensyon nga masakit sang o kung makasakit sang iban kag mag-promote sang domestic violence rason nga wala ini nangayo sang pasaylo. Sa piyag kabahin nagparayag ang boksidor nga maghatag siya sang masobra sa $30,000 sa domestic abuse charity. Sa ato naman nga balita entertainment, naghatag sang 20 milyones pesos nga pantawid buhay ang Film Development Council of the Philippines sa linibo ka mga empleyado sa showbiz industry nga nadulaan sang trabaho sa panahon sang COVID-19. Ginumpisahan sang FDCP karon nga semana ang pagproseso sa mga aplikasyon sang mga showbiz workers sa idalom sang Disaster, Emergency Assistance and Relief o kun DEAR project sang ahensya. Sunod sa tagpamuno sang FDCP nga si Liza Dino nga magapanghatag sila sang 8,000 pesos sa kada empleyado nga nadulaan sang trabaho sa TV, pelikula, animation kag iban pang media sa showbiz industry sa panahon sang quarantine. Naibaluan bulubanta 2,500 ka mga workers ang mga initial beneficiaries kag lakip diri ang mga freelancer o kun no work no pay kag ang mga hindi pa regular employees nga may benepisyo sa ila kompanya sa panahon sang krisis. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:32 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Miyerkules Abril 1, 2020. Saluwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag inyo naman si Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon